ang madamo nga mga tawo nga may dala nga mga espada kag mga inuglampos. Ginsugo sila sang manugdumala nga mga pari kag mga manugdumala sang mga Hudiyo. Nakasiling na nga daan ang traidor nga si Judas sa mga manugdakop kung ano ang iya nga senyales. Ang tawo nga akon halukan, amo ang inyo kinapangita. Dakpa ninyo siya. Gani pagabot ni Judas, nagdiretso siya kay Jesus kag nagsiling, "Manunodlo, maayong gabi," kag ginhalukan niya siya. Nagsiling si Jesus sa iya, "Amigo, sige, himuan na kung ano ang imo ginkadto diri." Ginpalapitan nila si Jesus kag gindako. Pangamuyo, "O Ginoo, sa amon pagpalmalandong sa imo pagdakop, kabay nga ilikaw mo kami sa mga Judas sa amon palibot, ang mga tawo nga nagahimo sing malain sa amon, kag ang mga tawo nga nagapakuno-kuno nga maayo sa amon. Bugayi kami sa grasya sang pagpasensya, kag pagpatawad sa mga nakasala sa amon. Amen." Alawas na Jesus na puno sang dugo, ang masakit pa nga batsagon, kay ang kawatan pa nga si Barabas amo ang ginhilway sang wala sing sala nga sa Jesus. Pangamuyo, pumatarong nga Jesus amon ginaampo nga mangin madamo ang mga panimalay nga mangin mainunungon sa imo kag dili pareho ni Pilato. Dili unta kami magdugang sa imo mga kasakit dira sa amon mga utod paagi sa paghatag bili sa kabuhi. Si Ginoong Jesus nag-antos bilang pagtuman sang kabubuton sang amay. Isa kadako nga pagpaumod ang iya ginpakita sa pagbaton sang tanan nga pag-antos. Ilabi na gid ang pagpatawad sa mga nagasikway sa iya. Pangamuyo, o mapainumurod ni Jesus, kabay pa nga ang amon masunod ang imo pagpaubos kag pagpaumod. Kabay pa sa tunga sa mga pagtilaw, amon pilion ang pagtindog sa imo pagtulunan, kag sa imo simbahan. Agud ang amon mga panimalay, mangin imo nga puluyan. Amen. Ang Jesus de la Paciencia, yara nga wala sing sala tungod sang pagpamilit sang mga Hudiyo. Apang kuntani, luyag niya nga hilwayon si Jesus. Pangamuyo, o mahal nga Ginoo, paligo na kami sa pag-usisa sing nagakaigo sa wala pa kami maghukom. Tuy-tuyi ang amon mga hukom, mga abogado, kag mga punuan sang banwa, nga maghatag sing nagakaigo nga pamatbat, nga napasad sa kamaturan, kagustisya, dili sa kwarta kag impluwensya. Amen. Ang Jesus ante Pilato, yara sa pagatipan sang pamilya para. Ikanapulo kag 5 nga pasos, Jesus Nazareno. Si Jesus ginpapasan sang krus. Matapos si Jesus mapamatbatan nga ilan sang sa krus, gintugyan siya ni Pilato sa mga tawo. Gani, gidala nila siya sa gwa, kag ginpapasan sang iya nga krus, pakadto sa duog sang bagol. Pangamuyo, o Ginoo, kami ang nagpapasan sa imo sang krus, bangod sang amon mga sala, nga dili lamang personal, kundi social man. Tuy-tuyi kami, nga mag-usisa kag magbaton sa kasalanan, nga nagahalit sa kabuhi sang tawo, sa panimalay, sa bugos nga katilingban. Amen. Ang Jesus Nazareno, yara sa pag-atipan sa pamilya Diaz Lacson.
Hoy. Shh. Me. Ay, me.